Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag sara naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subungan lang. 53 na tanan ka mga empleyado sa Bacolod City nagpositibo sa drug test. Random drug test sa Kapitolyo naman ipatigayon. Pagkabig sa kay Congressman Arnie Teves bilang terorista, iya idugang sa iyang resume. Kolektor, gintiro sa wala pa makilalaan ng mga sospek sa Barangay Villamonte sa Bacolod City. Kag sa Good Vibes, masako ng preparasyon para sa 3rd Tanduay Bacolod Rum Festival. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Nokpo kag BCPO ang ginkilala bilang Best Provincial kag City Police Office sa bugos nga pungsod. Ginpasidunggan bilang top 1 sa bilog nga Pilipinas ang Negros Occidental Police Provincial Office bilang Best Provincial o Police Provincial Office kag Bacolod City Police Office bilang Best City Police Office. Nalutos ang Nokpo ang Cotabato Police Provincial Office samtang ginpierde sang BCPO ang Naga City Police Office. Ang BCPO nakakuha sang 97% rating. Pangaduha naman ang Naga City PNP na nakakuha sang 89.85% para sa highly urbanized city category. Sa number 9, nahauna nga Bacolod Road Show sa Hong Kong na talana sa Setyembre. Sa sini nga simana magabiyahe anay si Mayor Albi Benitez sa tuyo nga makainganyo sang dugang nga mga investment para sa Bacolod halin sa abroad. Ginpahayag man sang alkalde nga sa Setyembre 13 tubtob 14 magabiyahe siya sa Hong Kong para sa natalana nga road show. Mag-assemble man siya sang team gikan sa mga lokal nga opisyales kag katapo sang business sector para sa mga kahiwatan. Ang nahaunang roadshow sa Hong Kong kabahin sang tikang sang alkalde para sa ginaplano nga Bacolod Super City. That the ideal process of bringing in investment is we go out there and we show the whole world what Bacolod has. Sa number 8, sa pinakauna nga tion, humalin sa nag-record ang probinsya sang pagkapatay sa mga baboy. Nag-record sang single digit ang swine deaths sa probinsya. Samtang nagapabili naman sa napulo ka mga LGU ang ASF-free. 4 ang na-record nga hog deaths sa Kawayan kahapon. Antes sini, 11 ang na-record nga hog deaths. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, nalabot sa probinsya ang target nga ginhatag ni Governor Eugenio Jose Lacson kag bisan pa ni Mayor Albi Benitez nga mabalik sa pre-ASF ang sitwasyon bahin sa swine deaths. Kaga ini ang makarecord sang napulo pa idalom nga swine deaths sa isa ka adlaw. Sa records sa ang probinsya, may 11 ka banwa kag syudad ang nagapabilin nga ASF-free. Nalakip ang Victoria City nga damlag pa nag-announce nga may ASF cases. Suno kay Diaz, wala ang LGU nakapadala sang datos sa probinsya. Samtang ginalantaw karon sa probinsya ang pag-realign sa budget nga wala pa magamit para madugangan ang bulig para sa mga hog farmers nga apektado. Suno kay Diaz, may 25 milyones pesos ang probinsya nga napain bilang kabahin sang contingency para sa COVID-19. Kasunod sang pag-lift ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang State of Health Emergency bangod sang COVID, inyoon ang approval sang sangguniang panalawigan na gudto magamit ini. Ginalantaw nga madugangan ang kadamuon sang hog racers nga makabaton sang assistance suno kay Diaz. Wala man nagakasayuran suno sa iya nga ang bilog nga 25 milyones pesos ang para lamang sa bulig sa ASF. Gamiton man ang bahin sini sa iban man nga kasubong kaimportante nga mga proyekto. Sa karon 10 milyones pesos ang nakapain nga bulig nga maga-benepisyo sa 5,000 ka mga hog racers. Sa number 7,
5 ka mga persona nadakpan sa drug bypass operation sa Banwasang Kawayan. Arestadong 5 ka mga persona sa ginpatigayan nga drug bypass operation sa Purok 3, Barangay Isyo, Kawayan sa Negros Occidental Lunes ang gabi. Ginkilala ang mga nagkaladakpan nga Sunday Jerome Perez, Robinson Suerte, Joe Marie Banyes, Evegene Talangkines, mga lunsay residente sa Barangay Isyo, Kawayan sa Negros Occidental. Kag sa Sanday Perry Peruelo nga residente sa Barangay 40 sa Bacolod. Kag at large naman si Pancho Tabohara Jr. Nakuha sa ila ang 3 ka mga heat seals ang plastic sachet nga may unod nga illegal nga droga pati ng buy-bus item. Kag 3 pa ka mga nabuksan nga plastic sachet nga may unod man sa ginapatian shabu kag mga drug paraphernalia. Ginabulubanta nagabugat sang 6 ka gramo ang nakumpiskar nga illegal nga droga gikan sa mga nagkaladakpan nga may standard drug price nga 40,000 pesos. Yara na sa karon sa kustudiya sang kapulisan ang 5 ka mga suspect kag natalana pasakaan sang kaso may angot sa pagsupak sang Republic Act 9165. Sa number 6, 32 anyos nga kolektor ang pilason matapos nga gintiro sang duha ka wala pa makilalaan nga mga persona sa Barangay Villamonte sa Bacolod City kainas sang aga. Nagapangolekta sang bayad sa motor ang biktima nga si Wilfredo Loreno Jr. sang gintiro sang gunman sa Purok Sabes sa Barangay Villamonte kainas sang aga. Sunod sa biktima, ginpamangkot siya sang gunman kun pulisya kag madason nga gintiro sa makaduha ka beses. Kabangdanan nga nag-angkon siya sang pila sa ulo kag likod. Tugas ang igo sang bala sang wala pa mapatod nga kalibre sang pusil. Nakadalagan pa ang pilason nga biktima kag nakamaneho sa motorsiklo samtang ginalagas sang mga sospek. Nakahapit pa siya sa ila opisina antes nagpa-ospital para magpabulong sang iya mga pilas. Mayara naman sang ginakabig nga persons of interest ang Police Station 4 sa nagbuntad nga pagpaniro nga karon ginatinghuan nga madakpan. O abyo ka kon motor bala na ang guma naglupo. Oo. Tigali may nagtinruhay na. May nagpukotay wala. Ara Tapos wala naman ko ka kung ano kita ang inansad ko. Sa number 5, bangkay sing isa ka senior citizen nga na-missing sang Hunyo 20 nakita na kagabi. Tigayo na nga nakita ng lawas ang biktima sang pagkalumos sa barangay Abuanan, syudad sang Bago kagabi. Una ginreport ang 63 anyos nga si Martin Dupalag nga missing sa tung Hunyo 20 sang iya nga pamilya sa kapulisan. Ginalegar nga nalumos ang biktima pero wala gid makita ng iya nga bangkay. Nakita na kagabi sa barangay Atipuluan sa Muman nga syudad ang bangkay sang biktima kag positibo nga ginkilala siya sang pamilya. Ini pinaagiman sa pangidalom niya nga panapton. Sa number 4, padayon pang pag-verify kag validate sa mga watchmen nga damlag pa gin-recall sa Kapitolyo Probinsyal agud tumapat-ud kun bala sila pa ang pwede masaligan bilang mga watchmen. May 39 ka mga watchmen sa Negros Occidental ang damlag pa ginmanduan nga magbalik sa ila nga mother station. Sa memorandum nga ginpapanaog ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz sadtong July 19, nakasaad nga mga watchmen ang mag-opisina sa Security and Safety Division Office sa Kapitolyo Probinsyal. Ini ang isa ka executive decision. Suno sa Provincial Administrator, kung may ginapatuman man nga cleansing, ini ang kabahin sang among nga tikang. May manifesto na nga nagapabutyag nga may pila sa mga watchmen ang hindi masaligan suno kay Diaz. Rason nga ginapatuman ang validation kung bala sila ang masaligan pa. Suno kay Diaz, ini sila mga contractual job order kag contract of service workers kag padayon ang pagbaton sang ila nga sweldo. Disyembre pa magatapos ang ila nga mga kontrata. Gin-redefine man ang ila nga mga function. Ang mga watchmen na naka-assign bahin sa safety sang workplace kag sang mga empleyado. Ang mga blue guards naman naka-assign sa external security. This has been going on for years already, no? They feel that this personnel hindi masaligan nila. Kag hindi nila masaligan, naga-sabotahe pa sa ila. So kung may ara subong sang aton cleansing,
this is one of the steps that we have to do. And we will take all the time we need, no? To verify, validate kung ano ang ilang worthiness to be trusted, to become once again watchmen. Sa number 3, Negros Oriental 3rd District Congressman Arnie Teves nagpahayag nga idugang niya sa iyang resume ang damlag pagkabig sa iya sang Anti-Terrorism Council bilang isa ka terorista. Isa ka online press conference subong nga udto nag-atubang si 3rd District Congressman Arnie Teves sa media kaupod ang iya abogado para sabto ng pila ka mga issue kag una diri ang pagdeklarar sa iya sang Anti-Terrorism Council o kon ATC bilang isa ka terorista. Gindala sang kongresista sa lahog ang issue kag nagsiling nga idugang niya ini sa iyang resume. Pero ginsiling sa iya abogado nga si Attorney Ferdinand Topacio nga ila ginatun-an ang mga legal options kag isa na diri ang delisting o kung pagkakasaya sa listahan. Dugang pa ni Teves, sarang siya nga bayaran sang gobyerno kung mapamatudan nga nag-abusar sila. Wala man sang plano si Teves nga magpauli sa Pilipinas, bangod hindi niya luyag nga ibutang sa delikado nga sitwasyon ng iyang kabuhi, kag handa man siyang magupod sa marcha sa EDSA kung may mga magahimo sini. Ginapaabot niya naman kunong paglakip sa iya nga utod kag sa mga tawo nga konektado sa iya sa ginahimo sang gobyerno. Ang paglakip sa iya sa listahan sang terorista ang isa lamang kuno katikang para ma-freeze ang iyang nga assets nga ginapaabot niya naman ini. Sa press conference makita man sa background ni Teves ang pila ka mga hashtags pareho sang GoPogo, Media Blackout, Martial Law 2.0, Smuggling, corruption kag mahal nga bili sa mga balaklon. Alam ko naman that they want to freeze my assets. 'Di ba? Para hindi na ako makagalaw, hindi na lahat. Pero, syempre, hindi naman tayo pinanganak kahapon. Oh. Alam nyo, BBM, Bonjing, Tambaluslos, Abalos, atupagin ko na lang yung mga nakasulat dyan sa background ko. Di ba? Kaysa manira kayo ng tao. Tinatabunan nyo yung mga issues eh. Sa number 2, Kapitolyo Probinsyal ang natalana man nga magpatigay sang random drug test sa mga empleyado sini. Inisunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz matapos magkabaton sang mga report nga may mga yara sang problema may kangtanan sa illegal nga droga. Hindi lamang substance abuse ang nakadangad sa talatapan ni Diaz suno sa iya kundi pati man pagduso sang illegal nga droga. Pero klaro niya, mga report lamang ini kag wala pa man sang basihan. Nag-coordinate na sila sa Philippine Drug Enforcement Agency. Nagbukas naman gani para sa bidding para sa gamiton ng mga test kits o galing nag-failure of bidding bang wala sang may nagbid rason nga ginbuksan ini liwat. Mag-coordinate na ang Human Resource Department sa PIDEA bahin sa mga targets kag ang pagpatuman mismo sang drug testing. Pahanumdum ni Diaz nga dapat ang tanan ang nagasunod sila kag ang substance abuse hindi manegar ang nag-aapekto hindi lamang sa ikayong lawas kundi pati na sa trabaho. In fact, damo naman consistent nga mga report sa akon kundiin may mga drug problems. Hindi lang gani kaysa use push yun sa sulod sa mga establishments tadi. Pero hindi magid siya that alarming kag gina disiplina man in a way nga let's say lainon ta ang iyang ang assignment no? So hindi siya kagiyo-mayo. But we cannot really conclusively say nga suspect ka na kay why man siya what you call this positive drug test pa man. Pero may ara ka mong pusher na diri within? May balita ko nga may amusin na. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Nagdangat na sa 53 tanan ka mga empleyado sa Bacolod ang nagpositibo sa drug test. Nalakip diri ang 4 ka mga regular employees sa Bacolod Traffic Authority Office. Yari ang report.
Sa 705 ka mga empleyado nga nagpaidalom sa drug test, 53 nang nagpositibo, kabahin diri ang 4 ka mga regular employees sa Bacolod City Traffic Authority Office. Ginkumpirmar ni Police Major Junji Liba, 3 sa mga regular employees ang traffic aid kag isa ang radio operator. Nginbando ni Mayor Albi Benitez ang suspension sa mga empleyado para sa natala nga pagpangusisa, kasubong man ang termination sa mga job order workers nga nagpositibo sa drug test. Matabo sila, Mayor. Mention ang regular employees subject for the investigation. Then the rest, as I've said the other day, we will issue the corresponding directive for the regular suspension and for tiyang isa. Possibly today. Job order mo na. Yes. 32 ka mga personnel ang nagpositibo sa paggamit sa illegal nga droga sa Bitaw, kag 21 naman ang halin sa Public Order and Safety Office. Ang iban sa mga empleyado nga ginpaidalom sa drug test ang halin sa opisina sang Kadak, Balay Silangan, Mabcab, kag Tourism Office. Nalakip man diri ang alkalde nga nagnegatibo ang resulta sa drug test. Sisa man, kundi ni Halin ang ginagamit nila. Actually, wala pa nato ni sila may personal interview. Depende kung ano dari ang ano ni Mayor nga guidelines. Plano man karon ni retired Police General Primitivo Tabuhara nga pamuno sang poso nga ipatuman ang random drug test sa iban pa nga mga opisina bangod sang report halin sa kapulisan kag Bedaya nga may pila pa ka mga empleyado sang syudad ang nagagamit sang illegal nga droga. Pagsulod nila di sa puso, require nato sila nga mag-undergo sang drug test. May ara man nga ipakuha kita nga national police clearance and barangay clearance. So siguro base bago sila nag-apply sa trabaho, nag-denial muna anay sila. That's why nga nag-negative sila sa ila drug test. And the other reason, posibleng nagbalik ini sila sa paggamit tungod ang ilan nga mga lugar ara sa mga slums area nga may mga drug affectation. Samtang gintuad man sang City Anti-Drug Program Coordinator nga hugot man ang ginapatuman nga barangay drug clearing sang syudad. Ugaling nagapabilin nga uncooperative ang mga opisyales sang Barangay 27 nga suno sa iya wala sang compliance kag bisan endorsement sang drug dependents para sa drug rehabilitation program. Inibisan pa ginakabig nga highly affected ang lugar sa illegal nga droga. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, singer-songwriter nga si Eli Buendia ang mag-perform sa 3rd Tanduay Bacolod Rum Festival sa siyudad sang Bacolod. Samtang logo naman sa Bacolod ang plano nga ilakip sa bottling sang rum. May report si Nico Delfin. Nalakip sa siyam ka adlaw nga pagsaulog sang 3rd Tanduay Bacolod Rum Festival ang Mixology National Competition. Natala naman nga magaupod sa tuigan nga okasyon ang mga sali nga sanday Derek Ramsey kag Kylie Versosa. Maga-performan ang singer-songwriter nga si Eli Buendia. Expecting a lot of tourists and representatives of different provinces to come here in Bacolod City. The winners of that will be finalized here. Para kay Mayor Albi Benitez, nagahatag sang dugang nga boost sa ekonomiya ang Rum Festival gani plano niya nga mapabaskog pang partnership sa tunga sang Tanduay kag Bacolod bilang home sang #1 rum. We are proposing our tourism officer to probably suggest maybe a logo of the City of Smiles put in all of the bottles of Tanduay. So worldwide you have this recognition and visual of the City of Smile, part of being the #1 rum in the world. By passing an ordinance recognizing Tanduay as maybe a key to the city, so that seals our place as being the home of the world's #1 rum. Bukas man sa plano sang alkalde ang pamunuan sang rum company. Management. Pero maybe we could work things out. Is it possible, sir? Might be. Actually, Tanduay garnered 27 million cases. So that is a 16% growth compared to last year. Ang Rum Festival ang ginahiwat sa pagkilala sang syudad sa contribution sang kumpanya sa pagpasanyog sa ekonomiya sang Bacolod kag Negros Occidental. Magasugod ang festival sa Agosto 12 tubtob 20. Nico Delfin para sa DGCast Negros.
Bars ba si Dre pala kita kakita no, sa performance ni Ali Buendia sa Rum Festival sa Bacolod. Kag Nick, buot silingon nag-world class or it goes global na gid ang Bacolod. Kung mabutang na ang seal sa Bacolod sa mga battling sa Tanduay. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importanteng may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Necrosano. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.